Ikaw bala ang nasubuan? Tungod sa mga problema nga nagalikop sa imong kaisipan? Magpamati sa programa nga magahatag sa imo sang kalingawan kag kasadya. Ang programa Kuskus Balungos. Napunan sang kaladlawan nga mga istorya. Masadya nga chika-chika. Makalilingaw nga drama-drama. May ara pa sang paborito mo nga mga musika. Kuskus Balungos. Pwede mo pa i-shoutout ang imo kapamilya kag kabarkada. Kuskus Balungos. Kompletos ricados. Chill-chill lang ang buhay. Diri sa Kuskus Balungos. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Kuskus Balungos. Diri lang sa imo paborito nga istasyon, ASFM, the Community Radio sa Sagay City. ASFM.